This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Pagsulod sa milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga napunggan sa isa ka Belgian Malinois, paano? Hibaloon sa sining nga episode sang Baganihan. Guys, meet Lupi. Pagsik kag masaligan. Apat na siya katuig nga Belgian Malinois nga katapos ang K9 unit sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 sa Negros Occidental. Masami siya nga makita upod si handler nga si AK Jedi sa Bacolod Silay Airport kag bisan sa puerto. Silang ahensya nga nagapatigayon sang random paneling kag inspection. Nakahibalo ka mo bala nga isa si Lupi sa mga katapo sang PDEA K9 unit nga natigayon nga nakapugong sang pagsulod sang milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga sa probinsya. Kung may ara man gani mga illegal na mga package dira ma-detect sa atong dogs. Kaya pwede ginaton sila ma-intercept. Amo na makabulig na sa aton mga borders na ara sila. Kay para ang hindi naton makita pwede nila ma-smell kung may illegal nga droga. March 7, 2020. Naalarma si AK Jedi sang gulpila nga nagpungko si Lupi sa isa ka bagahe samtang sila ang nagapatuman sang random paneling sa cargo area sang Bacolod Silay Airport. Gani ginusisa gilayon ang bagahe kag sang ginbuksan natukiban ang dalago nga putos sang shabu nga nasulod sa lata. Nagwa sa pagpang-usisa sang PDEA Negros Occidental ang bagahe nga halin sa Manila ang ginpaagi sa courier company sa tuyo nga mapalabot ang illegal nga droga sa Bacolod. Imagine sir, no, example ko lang sir tong sa airport naton. Ara to sa mga ano sir, mga boxes sa isa sa mga courier services sir, no. So kung wala sila, wala to namon makuha tong 100 grams. January 2020. Si Lupi ang ginupodman sang PDEA 6 sang silang nagserbe sang search warrant sa isa ka high-value individual sa isa ka subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod. Natultula naman ni Lupi ang natago nga shabu nga worth 544,000 pesos sa balay sang sospek. Kada aga, naga-jogging si Lupi upod siya nga handler bangod kabahin ini sang iya nga routine training. Hindi siya anay makapadulong sa airport para sa random inspection bangod gulpi lang nga naglain ng iya pamatsyag. Pila ka challenge gid ang health nila. Kay ang effectivity nila sa ilang trabaho, first gid base gid sa health sang isang or conditions sang aton nga kinay no sa atong nga ido. Kay once na may ginabatsyag sila or hindi mayo nga pamatsyag or may something nga hindi amo sila, automatic makompromiso o pwede makompromiso aton nga operation man. Istorya sang handler ni Lupi, hindi basta-basta ang ilan na agyan nga training. 11 ka bulan sila nga naghimakas para mahana sa iya abilidad sa pag-detect sa mga illegal drug substance. Makapila ka beses naman siya gani nga nakagta ni Lupi. Sa training halos ang kadanay lang hindi may sip. Hasta pila na kami magpapakuna sang anti-rabies. Hindi ka malikawan kay sa training. Ginaano namon mas ma-excite namon ang ido sa amon nga pag bull drive, ma-excite sa bula, mas dako ang tendency nga may backfight nga matabo. Temo na diri namon tad din siya. Asa din namon tad sang kagat. O sige lang kay ti gimbato mo na kapat hibal amo naman ang risk nga mo na. Pero sa dalayon nanginbabakod ang ilan na tukod nga partnership. Amo nga bisan siya ang nakabatsyag man sang pagpalangluya kung makita ang kahimtangan sa iya nga body. Katubo na sa sang bata ko sa uplanay namon. Amo na ti consider mo man sa nga bata mo sa kati halos gani oras mo ari di. AM hasta magkagabi ari upod mo siya diri lang siya man ang kabanding mo mas kabanding mo pa sa halos kaysa sa kabataan mo. Di nang do sakit kag bugat man nga mo na action gid yun. After kung may nakita ka or panilagan kasi nga hindi amo siya nabatsyag. Kaupod ni Lupi ang K9 unit sang PDEA nga si Alain nga na-assign sa syudad sang San Carlos.
si Alain ang madamo naman sang napunggan nga mga illegal nga droga nga nakasulod sa seaport sang syudad. Kaya siyempre kung may ara illegalista nga nakita nga may presence ang aton narcotics detection dogs, medyo mag-alanganin na sila. Amo lang na ang sa kay Lupi naman, bilang reward naman namon siya ihatag man namon tanan sila ay ang pagpampered, ang pag-take care sila, ina-ensure namon ang ilang good health. Si Lupi kag Alain ang labi nga ginapabugal kag ginapasalamatan sang pamunuan sang PDEA sa bulig kag risgo nga ila ginahatag para mababaskog ang kampanya batok sa illegal nga droga. Na-overwhelm man kami kay ng bilang part man namon as handler kag K9. Do napakita man namon o nahatag man namon amon part na ay nang ano kami gali ng 16 kami sa siningat team kay na maka-recover muna always trust your doc lang gid. Pangabay sang pamuno sang PDEA sa probinsya nga kuntani magserbi man nga inspirasyon sanday Lupi kag Alain para sa mga pumuluyo agod nga magbulig para mapahaganhagan ang problema sa illegal nga droga. Sa aton intel units kung why suporta sa community, lisod biya ko ang community mag-amugid ang eyes kag ears naton tra mismo sa ila lugar. So that is why kung wala sa ila bulig, medyo malisdan gid kita no. Hindi lang ang PDEA, maski ang PNP siguro ang Bangod sa kay Lupi, pati na si Alain napalayo sa illegal nga droga ang customer sang sini nga mga illegal nga droga. Hindi lang tawo ang pwede mangin baganihan, pati ido may hinimuan man para sa komunidad. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.